Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Marso 16 tuig 2022. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensive. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines una kita sa mga balita lokal. Bangkay sang lalaki na sapuan sa patio sa Barangay Granada. Alert level 2 sa Negros Occidental, may posibilidad nga maglawig pa. Sa balita National Petroleum Group, ginalantaw nga may rollback sa presyo sang gatong sa masunod nga simana. 200 pesos nga monthly subsidy para sa mga pigado nga pamilya ginaprubahan ni Presidente Duterte. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, 6:12. Kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal.
Nasapuan patay ang isa ka lalaki sa may public cemetery sa may barangay Granada, Subong nga hapon na Miyerkules sa Marso 16. Ginpahayag ni Police Station 5 Commander Captain John Christopher Masangkay nga ang napatay ginkilala kay Darwin Nunez, 22 anyos, kag residente sang Purok Pedring, Barangay Estefania, Syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Masangkay nga base sa aligasyon sang upod ni Nunez nga 18 anyos nga lalaki nga hungod nga wala ginhingadlan. Mga alas 9 kagabi Marso 15 sang nagtabo sila sa duha ka mga individual nga hindi nila personal nga kilalagod magdulong sang baklon nga marijuana. Ginpahayag sang saksi nga siyang nagadrive sa motorsiklo kapag abot sa lugar. Nagpanaog ang biktima kag nagstorya sa duha ka mga persona kag matapos ang pila ka minutos nakabati siya sang singgitan. Rason nga nagpalagyo ini bangod na paminsiran nga basi ginbay bast ang biktima. Kay nasang aga, nagpadulong ang pamilya ni Nunez sa balay sa nasambit nga lalaki kag ginpangitang biktima. Bangod wala nakapauli kag dito na sinigi ni sugid ang natabo. Sa karon sa ginatanaw ni Masangkay nga rason sa pagpataya mo ang bangod sa illegal nga droga. Kag padayon pang investigasyon agad may baluan kon sino ang mga sospetsado. Initially found dead body, no, according sa initial investigation na conduct pa, ang natabo isa drug related, no, ang actually ang kaupod niya kagabi isa rin sa hara na sa aton mga kapulisan. So ongoing aton gathering sa information para sa kung gid ang tuod na tabo kagabi. Nabatian ang tingog ni Captain John Christopher Masangkay sang Police Station number 5. Sa iban nga balita lokal, posible nga magarawig pa ang alert level 2 nga status sa Negros Occidental kung mangina manubo sa gihapon ng kadamuon sa mga senior citizens nga mabakunahan kontra COVID-19. Ini ang ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Suno kay Diaz, wala pa ginakonsiderar sa Department of Health nga protected sa virus ang vulnerable population nga mga senior citizen. Nagapati si Diaz nga kung manaog sa alert level 1 status o kung ang status ng Negros Occidental, mangin normal na ang tanan nga aktibidad kag delikado sa mga nagaedad 60 anyos pasaka nga wala pa mabakunahan nga ma-expose sa COVID-19 positive. Ginpasumeter na sa gobyerno provincial ang mga local government units sang listahan sa mga senior citizen nga dapat bakunahan sa patigayon nga house-to-house vaccination. Magalawig ang alert level 2 status sa probinsya tubtong Marso 31, apang nagapati si Diaz nga ini ang posible pa nga magalawig kung madamo sa gihapon sa mga senior citizen ang unvaccinated bato COVID-19. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag ng Executive Assistant Ernesto Pineda pamuno sa cluster head of markets nga simultaneous ang pag-renovate sa tatlo kadalago nga mga merkado sa Bacolod City. Ini among Central Market, Libertad Market kag Burgos Market nga ginfinance ang gobyerno nasyonal sang tig 50 milyones pesos. Ginpahayag ni Pineda nga magapadayon sa pagbalik ang mga market vendors samtang nagapadayon na ang amat-amat nga rehabilitasyon sang merkado. Pero suno sa opisyal, posible may mga section sa merkado nga kinahanglan mag-adjust sa pagpatuman sa nga proyekto. Ginanunsyo sa Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw nga igasira sang DPWH Bacolod District Engineering Office ang duha ka lane sa flyover sa Barangay Bata umpisa alas 9 sang gabi tubtob alas 6 ang aga. Suno kay Dennis Perma ang spokesman sang Bitaw. Pagabot sang alas 6 ang lane halin sa sur padulong sa norte para sa light vehicles. Ginpa at hagman ni Perma nga tuyo sang full road closure sa among ation para nga masiguro ang safety sa mga motorista samtang ginapaidalom sa rehabilitasyon ang flyover. Ginalantaw na Perma nga sa tion sang gabi magadutay na lamang ang mga salakyan ang magalabay sa flyover. Sa dugang pang balita lokal, may mga eskwelahan na sa siyudad sa Bacolod ilabi na sa higher education ang ginatagan sang Go Signal sa Bacolod Emergency Operations Center nga mag-umpisa sang face-to-face classes sa interview sa action hotline. Ginpahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga magluwas sa face-to-face classes, may gintugutan naman sila nga magpatigayon sang in-person graduation ceremonies. Pero dapat fully vaccinated ang mga participants. Ginpahayag ni Ang nga gintugutan lamang face-to-face sa Bacolod basta may supervision sang EOC.
Naibloan na palawig ang alert level 1 sa Bacolod dumanin Marso 16 sa konsubong adlaw, tubtob 31 tuig 2022. Sa katapusan nga balita, lokal, patayang 31 anyos nga lalaki matapos gintiro sang wala pa makilala nga persona sa sitio Hagnayon, Barangay Magtikol sa Banwa sang Toboso, las 11 sang gabi. Ang biktima kilala kay Renan Hermitanyo, residente sa nasabit man nga lugar. Sunod kay Police Captain Paul Kenneth Maga ng hepe sang Toboso Police Station, nagahigda si Hermitanyo sa duyan sa ilang balay sang ini ang ginluthang sang wala makilala nga persona sa diin na igo ini sa nato o nga bahin sa nga dughan nga mo naman ang gintunaan sa nga kamatayon. So kay Magan malapit sa soldado si Hermitanyo nga amo ang posible rason nga nasalaan ini nga informant sang otoridad. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa motibo sang krimen. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, GTX 500. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Inalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito medyo mataas ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka
Dasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginalantaw sang Independent Philippine Petroleum Companies Association kon IPCA nga maganubong presyo sang gatong sa masunod nga semana. Suno kay IPCA Chair Emeritus Dr. Fernando Martinez, mahimo nga maganubo na sa presyo sang gatong sang 2.3 pesos sa kada litro apang ini ang mahimo magbago sa adlaw sang Biyernes. May baluan naman sa katapusan sang bulan ng movement sa presyo sang liquefied petroleum gas o LPG. Madumduman nagpatuman sang major price hike ang mga kompanya sang langis atong adlaw sang Martes nga nagmarka sang ika-11 nga semana nga pagtaas sa presyo sang gatong. Inanunsyo sang Malacanang nga ginoprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang paghatag sang 200 pesos nga monthly allowance o kun ayuda para sa mga pigado nga pamilya para sa bilog nga tuig agod nga mapahagan-hagan ang epekto sang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Sa Palace briefing, ginpahayag ni Acting Presidential Spokesman Martin Andanar, ginaprobahan sa Presidente ang duha ka mga rekomendasyon sang Department of Finance may kang tanan sa pagtaas sa presyo sang gatong. Una diri, ginrekomendar sang Finance Department nga ipabilin ang fuel tax tungod sa kabalaka nga maganubo ang revenue sang gobyerno kag ikaduha among hatagan sang 200 pesos nga ayuda sa kada bulan ang pigado nga mga pamilya. Sa dugang pa nga balita national, nagahinay-hinay lamang si Presidente Rodrigo Duterte angon sa ginaduso nga suspensyon sa operasyon sang online na sabong bangod ginakonsiderar man ang bilyones pesos nga makuha sang gobyerno. Nagalawang presidente nga makahangop ang Kongreso sa iyang posisyon angot sa sining issue. Sa pagbanabanagin pahayag ni Philippine Amusement and Gaming Corporation kon Pagor Chair Andres Domingo nga mahimo sila makakolekta sang tubtob 8 billion pesos sa online sabong operation subong nga tuig. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration akon Pag-asa nga nag-umpisa na ang dry season sa Pilipinas. Tungod sini, ginpahanumdum ni Pag-asa Administration Vicente Malano ang publiko nga mag-inunggid sa mas madamo nga tubig agod malikawan ang heat stress. Nga amo naman ang ginaharinan sang heat strokes. Samtang antes pa nag-umpisa ang dry season, ginpahayag sang Pag-asa nga nagka-record ang syudad sang Dagupan sang pinakataas nga heat index sang 2022 sa diin naglabot sa 51 degrees Celsius ang kainiton sadtong Marso 7. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 29. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Marso 16 sa tuig 2022. Salawat kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defenso. Kag Action Day sa radar. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!